My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo Action Radio, Philippine Standard Time. Las 9:48 na. Mayong gabi. Kamusta naman mga palangganamon nga mga tagpanamati karon nga adlaw Miyerkules, petsa 22. Nagapabiling gyapon kita sa bulan sang Setyembre. 94 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabili pa kita nga bali 101 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siringa palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siringa mga correspondent. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi, labas nila siringa natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga namalag sa police blotter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong siring matakang durunggan oras sa kagabiyon. Ang atong siring patrol 2 kay na padagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan naman naton liwat kag himulsuhan amat-amat kapag dalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ang Miyerkules edisyon buylog naton ang puwersa Aksyon Edinaboso. Back to back kay Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, pagbantay natin sa update sa COVID-19, national at international nga mga balita. Breaking news man o kon flash report, ginatutukan na ni Aksyon ang Defensor. Opda ba kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Joe Makairan. Back to back sa atong diri nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinaga, inyo siling angkorman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras, 9 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Una nga ba sa ato sa ipapalagad ginadurong sa inyo sa karuan sang D3 Bayo. Ligmat ka mo ha, particularmente dira sa may Banwas ang Kawayan. Inyo nabatian bago lang gid kay na sa interview ni Action Artay Hupon sa programa Firing Line si Barangay Kapitan Tuan Magbanwa sa Barangay Poblasyon Banwas ang Kawayan. First time inakuno sa story sang Kawayan Poblasyon. First time nga naka-eksperyensya si Kapitan Tuan Magbanwa sang puwerte kasulog kag puwerte kadalom nga baha. Nagbisita mismo ha sa poblasyon sa Banwasang Kawayan. Ang balay ito ni mansyon to ni Kapitan Tuan Magbanwati sinulob gid sang puwerte kadalom nga baha. Unexpected eh. Gawas na kuno ang suba na sa ang igaron sa poblasyon sa Banwas ang Kawayan. Ate, way patawad ang bahay sulod sa balay ito ni Kapitan Tuan Magbanwa. Mala swimming pool ang balaya. Pati sa rakyan ito yung galutaw eh. Alin sa pagkabata, hasta nga dako ang nakapamilya si
Kapitan Primo tuan magbanwa. Amo pala sa kung nag-experience sa amo na porti kadalom nga baha na sa poblasyon sa Banwa Kakawayan. Porti ang inulan kuno to. Specialmente sa kabukiran sa Banwa sang Kawayan. Si unexpected dumulhog guro ang naglalukdo gurong porti ka porsado kag busawak nga tubig sa kabukiran labay na sa mga suba sang poblasyon sang Kawayan kaya nag-awas nagmalabaybay ang poblasyon sa Banwa sang Kawayan. Kaya tali ko nagpamati dira si Mayor John Ray Tabuara sa Banwa sang Kawayan para mabalaan tayong extent sang damage na sang baha na nga nag-anaw na sa barangay poblasyon sa Banwa sang Kawayan. Ang pila dira ko nung ka mga gasolinahan malapit na sa lugar so halos ginsuloob na sang baha. I-try bi action Joe makairan bi Joe. I-try abi i-contact si Mayor John Ray B. Buhara. Kasi kinaman ang bot ni Action Art, no? Kasi may arat na dabla sa iya nga contact number. I-try ta lang. Kaya mataperdihon da. Sa mga nag-star bla sa mga panghigaron sa suba sa Kawayan, ulo ligmat ka mo ha? Hindi lang sa Kawayan, kundi siya nagkaiping pagidira ng mga barangay. Syudad kag Banwa da malapit sa area sang Kawayan. Pero ang ginawaringan talang niya ang mga lugar balada sang poblasyon ha. Kaya kabalo ko ng subside ng tubig da no. That's why kaya natin gina-contact si Mayor John Ray do hindi available ang linya ya. Amang kay si Kapitan Tuan Magbanwa sang barangay poblasyon Kawayan nagpost sa sining Facebook page sa sitwasyon kabalaya. Tingin ko ano man dagat na. Hindi primo balay ko na ginsulod ka baha ay puwerte no. Amo na siling bala nga sa proper way gaulan niya masyado pero way kakabalog is kabukiran niya puwerte ang pagbalbal sang ulan. Kung sa kibot ka na gulpi na magsaka tubig sa mga kasubaan. Kaya na ako magsaka kapag mag-awas itapos gid. Anaw Anaw ang lugar nga ara sa panghigaron sang mga kasubaan. Kaya mo natabo sa barangay poblasyon Banwa sang Kawayan no. Pero damo nga nag-alapo na da. Nakapamata na first time sila guro nga na ka-experience siya sang amo na nga klase sang baha. Jo, kamusta Jo? Ha? Ara na? Doy ko bi? Yung chimpo tagi nalagas tarang. Try lang liwat si Mayor John Ray da. Kay grabe ang kuan, grabe ang waswas ang baha eh. Ang nag-start na guro sa poblasyon sang Kawayan, huwag guro mag-expectar nga ti amo na eh. Amo na da ang duaw sang kuan, duaw sang ano na, duaw sang pag-awas sang tubig da sa Banwa sang Kawayan, no? Gina-check naton ang linya kay Vice Mayor John Ray, okay kay Mayor John Ray Tabuara, ang mayor dira sa Banwa sang Kawayan. Diri sa kuno garing ng number yaw pero unattended do, no? Oh, gina-check naton ang linya ni Mayor John Ray pero unattended eh, no? Huwag kasabat ang linya ni Mayor Tabuara, no? Ara sa noy, ara sa? Ara na sa noy? Okay, ara si Mayor sa piyaka linya, ara na sa? Dahil kita na nag-check na ton kay importante na mabalaan ang update sa kuan eh. Pagbaha-baha na sa Banwa sa Kawayan. Kakilibot eh. Ara na sa noy? Ara sa linya naton si Mayor John Ray Tabuara sa Banwa sa Kawayan. Mayor, mayong gabi si Action Eric. Action Eric, good evening. Kasi sa pagpapalamati sa imong programa. Yes, Mayor, kakilibot ang balita ni nga ang poblasyon sang Kawayan. Nagisulob ka baha na, Mayor? Hello? Oh, Mayor? Okay. Mayor? Hello? Okay. Hello? Oh, dali check na ito na nay. Liko na yung danay liwat. Hello, Mayor? Hello? Okay. Eric, Batiyon ako, Mayor? Batiyon ako?
Okay. Mayor, doon nakibot kami sa balita na si mong ang poblasyon sa Kabayan, doon gisulob ka baha, Mayor? Ay, oo, kagilas ang mga around alas 4. Okay. Nag-gulpi abi kusog ang ulan, Aha. labi na gid sa nabukid nga bahin. Okay. So, tuman di kadako sang class pa siyang nag-high tide. Actually, first time to be sa amon nga do amo ginakataas ang tubig. Gani? No? So, hasta amon balay, way ka salbar. Ha? Ang balay mo, Mayor, itong balay ni former Mayor Jerry, nasundal man to ka Jerry. baha? Sulod man, halingis poblasyon, baka tuman uling, no? Ay, abaw. Kag iban pagin nga parte sang kawayan. Okay. Pero dasig lang man ang pagsubside sang tubig. Oo. Sige nga, Okay. nagbalik naman sa normal subong. Normal na. Okay. Good. It's good to note nga nagbalik na sa normal. So, ang pagwaswas sa ulan sa kabukiran, do amuni ang naghatag problema sang dalom na sang tubig na sa inyo, Mayor? Yes, actually sa Bukid-Kid, giging trace namon, din pa check ko man sa engineering department kagina. Okay. So far, ang mga drainage, sige lang man ang sa tubig, daloy. Pero tumandi ka dako sa tubig, labi kay sa bukid naghalin, nagsugata siguro ang high tide. Amo tong nagtaas ang tubig. So was nag-order kami kung sa din ko i-check was ang drainage system. Okay. Tanan sa mga barangay labi na kitang iya sa barangay umilis kag man uling. So nagtaas gid kayong tubig. Umilis man uling kag poblasyon sa Kawayan, Mayor, no? Yeah. Oo. Ang tubig sa poblasyon, ano to? Tagahawak? Tagatuhod? Tagatuhod Eric. Actually, ito sa balay, dalasay, tagatuhod man. Oo. So, wala, di kami ka-preparar tanan. Do first time nga mo, siyang nagligat, nagabahagid man. Pwede tanto. Pero do, hindi mo nakadalom. Okay. So, kag may magaling Mayor nga swerte nga, adlaw siya, hindi iya gabi o kung kagahon. Yes, ako na, kay gulpi lang din mga alas 4, nagtako sa Pasko kayo sa Orlando, dire-diretso git. Grabe, no? So kung nagkanay-kanay naman, okay naman ang simpo. So, normalize naman. Pero, well, I have to check man buwas ang engineering to kung ano ang mga damage na ligo sa baha. Nag-subside ang tubig na guro sa inyo da, pero ang labnang kag ang lunang guro dati, yaman mga mo pang limpyo da. Yes, aragid kasi gito pang limpyo, no? Mga balay, especially dito ng area. Amo gito first time kay actually nagbigat mag-ulan ka bahagit man natira, especially dito may mampuksay, gilungan. So dasig lang sa dalan. Pag ina daw kat hasta to sa amon dala sa agit. Ay gali ka, kung mo kalapad gali sa tubig, gali nga nagsubside, nagdulhog sa proper, no? Yes, kay in-check namon, dito sa bukid sa may busay. Oo. Dito nagaling ang tubig kadako. Okay. So, siyempre, pag bukid, hindi naman mapaktan. Gani? So, muna natabo siya ang kagina mga alas 4 hasta alas 5 sa hapon. Nagsubside ang tubig, guro Mayor, mga alas 6 na? Yes, mga alas 6 na. Pero, siyempre, aksyonerik ang mga katbalay kasi ilang yapon pang limpyo, panggatnas. Gani man? Oo. Grabe. Muna silim lang nga okay na ang baha ang masulod sa balay mo, pag ubas ang tubig. Pero ang problema, kung may dala nga labnang kag lumnang, yawan kag pamala na kag pang silhig na da. Yes, amogit. Ako din na ulit lang nagina yung mga along river banks sa may suba. So, nag-order naman ako sa DRRMO naton. Nga i-check kung may evacuees o wala. So far, wala. May pang nagtabo nga nang may nag-evac. So, buwas na balaan pa na kung anong damage nga na tugas ang baha. Base ko ng ato mga suba na Mayor, base may damo mga bulo basura, tabla kag kung dapat mga grupo-grupo dakuan ta ko Mayor. Yes, sa mga drainage, yung nagpatanaw ko kung ano kayo ito kakulpigit. Katapos nag-advise ko kung dagmay man ang mga RC pipes nga na butang. So, immediately, paano ta, dako-dakuan natin. In order nga
sufficiente ang daloy sa tubig. Ini mo lang kami gabi nakabalo kay nakita na mo sa post ba ni Kapitan Tuan magbanwa nga pati bara ito kang sarakyan niya galutaw-lutaw to sa Yes, Oo. wala man to siya kapreparar. ay oo Wala man siya nagtawganay-ganay kami. Ito Oo. yung kaso pa man yan ito. ahay Sa linggo kapati mo na wala ta preparar. gani nakibot kami nun ko kapanong balay mo na kado ano man ano na lawod na hindi baha nila sa tubig sa bukabukiran oo Oo, alin sa bukid. First time kami na kasalamuha sa amugit sa pataas na nagtubig. oo so ini garo mayor ay opinion ni sa aton ngati siguro sa subong pala guro buwas pala nga daan siguro kaya lang mamatan-aw tada kung ano pa kita pwede tada mahimo kay ti manana mayor nga ulan-ulan lang basi sa ulibla may mga bulubagyo tabla mayor Yes, expected na action, Eric, no? That's why nga pas hindi naman mapabayan. We have to check kung ano, kahit hindi lang man ni supong lang adlaw kasi may palabuton ta, may pressure. oo So damo pa na yung matabo nga basi ang magliwat naman. Bawa pila palayo lang. So at least makapreparar ka nga daan. kung si Tuan pas niya daw diri ko natabuan nakapangasawa na ko nakapamilya ko ni first time ko natabo nga amo gini natabo sa poblasyon no Oo, nakiwat at sa ang dalan sa palay sa may mormons na sus taas ang tubig. Yung so far, way ginabaan sa nagdigit. grabe no ti indikasyon mayor nga ti ang ato guro nga makabukiran sa babaw sa kawayan na guro mga tulutambit na guro nga banwa kasi guro kulo kalbo na no Well, actually, Rick, ay open na naman ito yung mananingin na sitwasyon. no Wala nang takahoy sa kabukiran, no? yes So, tugas ang pang-utod. So, siguro, tanang ta kung anong aksyon nga mahimo natin na kagtastasin. sige. Mayor, salamat kisan time mo kag at least pasalamat lang ta nga wala sang may na kung lumos da o na kurinti da o kung ano da at least bisan paano nagbalik ka mo sa normal ini nga gabi mayor. Yes, actually, Rick, salamat na po. Kaya sige lang man monitor sang team. So far, wala man sang na sa lantagid na sang baha. Wala man sang bunano. Kadasig lang man nag-subside. But, sa gyapon, tutukan na until tomorrow kung ano may natin. Kung may kinanglan, buligan natin. Sige. Mayor, salamat sa time mo. Good night kag God bless. Kasi Eric, salamat. Good night. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Mayor John Ray Tabuara sa Banwasang Kawayan. Sulo temprano, pag dito nagsulubang bahati mga alas 6 ng gabi, nagsulusab sa mga kati time may mga kayo taob, kurti ang bulyom sa tubig ni sa bukiran, at i-resulta kung sumahon mo, equals baha ginaya. Pa-check na buwas na ni Mayor John Ray Tabuara, mga drainage na kung basi may mga puro problema kay may mga supon. Kaglang tawon niya na dahi, mga suba dahi. Kasi kung kinang na nga idridger da, padakuan da o kung padaluman, amo nang i-check ni pa-check buwas ni Mayor John Ray Tabuara sa Banwasang Kawayan. Ato na interview kay Mayor John Ray Tabuara sa Kawayan, ginadulong sa inyo sa kaluan sang DTX kon D3.
Review man naton kay Mayor. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 10:09 na. Antes sa report ni Aksyon Roger Gutey, Aksyon Rofo Dita, check na si Aksyon Ed de Naboso. Unang tari ato silinga Patrol 2, ang atong silinga Crosswind Patrol. Ibalon tari paglibot-libot ni Aksyon Eden. Nano ang nakita, nano ang iya sini, nga nasiplatan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Ed de Naboso sa report. Aksyon Eden, may gabi, Piskarin. Ayong gabi, Actionary. Nagtatanan natin yung action. Good evening, good evening, good evening. Yes. Hi, ang aton sininga panahon subong, si Mr. Moon. Pero wala yun sa mga bulubituon para tupod sa bulan. Action Eric, no, gulugal umo na aton sininga panahon. Tangod niya, kabalo naman kita daan nga may yugwa sulod lang niya nga mga LPA diri sa Pungsod, Pilipinas. Kasi amugin man nga mga sempok siya na Eric, amugin man sa mga LPA Kaga kung kisa, masertihan pa, bulubagyo pa. Ang ulan-ulan, ara, yun na Action Eric. Dalasang ulan-ulan, ang pagbulubaha-baha man, kaya jutay gamay nga ulan, nagabaha ya diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod. May sila sa mga lugar sa Negros Occidental nga, di kaya Action Eric nga ginbaha ya, pares tumbala sa kay Kapo Kaina sa Kawayan. Kaluoy sang salakyan mo, doon na nabahaan gito. Luwag ganyan, balay gito sulod balaya. Oo, wala yun sila kapreparar. Baka kung expected mo man nga magsaka ang tubig sa salakyan, so na silo na to tani, sa mas taas pala, elevated nga area. Gulpiada Kami tikita, man to naglangoy-langoy. Ito yung sus kanugon sa salakyan, may tani. Kung kuipon mo na, mamalala na kang mandar liwat. Galing kasi, gastuhan mo naman, sa pila naman kalibo para mapakayo. Amo nang butang, gulpi lang nagulan-ulan. Ako ginay gani sa Bacolod ang Eric sa kaga, gating init mo. Gani, pero sa Kawayan, tungkol porting ulan, tapos bukid ko si Mayor John Rita Buara pa. Gani, tapos pagka hulo pa na po, diri sa ato, ulan-ulan man. Oo. Kag, libot-libot pa kagina, sang patrol, ang usually mga ginabahaan, Action Eric ng mga lugar. Kaya sa Barangay Press, gababaha, ang mga kawataan, nag-enjoy, iya kayo may instant resort naman sila. Galing ka tuwa, walang naulatan ni Action Eric kung wala COVID-19 now. Yes.
wala man da sa mga leptospirosis wala tani ha. Tama. Okay lang man na kay makita mo kasi nandiyan mga kabataan. Ano ka namin pamakian sa ila sila mga harak-hak. Galing kay amot ang diin pang ila. Yung mga subong niya makapamangkot. Yung ila mga ginikana ni man. Nga nagsigin sila ka napabayan nila kabataan. Yara pasigid sang dalan. Wala labot ka delikado. Aksyonere kay basi bila malingaw ang bata. Nagkapampang sila sa bula daan. Malingaw bala kang magpatuka sa dalan, kang mabungguan. Kapol naman sa ulo kang problema sa bulsa. Ay, oo. Oo, magmasakit pag ito, kay nagulan-ulan, uso daan sa buwang masakit, hindi lahog-lahog, bukod nga kabudlay, gid. Kaya kung magpo-hospital, kaya kung may mga sintomas, kada sa COVID-19, at ayawan, kasi hindi ka gin mahalog-halugan, bantayan, close monitoring, kasi para hindi ka nakagwa, hindi ka nakapalapos ang virus mo. Kung magpositibo ko man yun sa COVID-19, pero wala labot sa COVID-19, ang budlay, pag ito bang syonere, kasi may pila ka mga bisan-kis ang kinanlan mo na din bala sa pagtatap sa hospital, galing kasi wala na siyang lugar. Oo. Kaluluoy, kasi daw po kayo hindi kapag batonon. Oo. Imayo na natani. Bala kung madala lang sa hampol-hampol, bala. Correct. Sa mga tanom nila nga herbal sa likod sa inyo balay, kaya hampol-hampol mo lang, okay lang na. Oo. Galing kasi paano kung mga grabe, naging ang emergency, bala. Hindi mo manamano mo. Bisan, trabaho ni sa hospital actionary na dapat hindi sila yung mag-deny isang pasyente. So, nila, ganito subong lain nga panahon kaya may COVID-19. Correct. Ika magpilion pa nila nga hindi pagbatunon ng pasyente kung may lala nga comorbidity kaya basi sila pang rason nga mapatay mangod nga ma-infect ng COVID-19. Hindi mo naging mabalaan subong ang lakat ng panahon, that's why wala yun sa may madula kung mag-extra halong kita tanan. Para sa syudad sa Bacolod, subong sa Eric, 15 minutos nang nakaligad matapos ang aton sininga curfew. Ang aton sininga mga kaksyon, ang iban wala na sakyan, kasi ang mga drivers so nagpauli naman kay base nga, imbis nga ang ila, sininga ginansya nga ipuli, ibayad pa matukitan sila sang curfew. Ang iban nga mga private nga mga salakyan nga gagaw pa uli, ang iban nga mga nagaputor, nagapaindi sanay man sang padalagan diri sa dalanon sa siyudad sa Bacolod, nagasalig nga tawhay na. Dili kay amo man ang nasaligan sang iban, tawhay na. That's why nga binungguanay sila, makatuga naman sang duga nga katol sang aton sino nga mga kaakson. Pero ang sanere, diri sa palibot sang siyudad sang Bacolod, tulutawhay sa gihapon, may pilaman sa mga sa may Capital Lagun, di ba sinere, mayari di kuan po, mayari di sa mga nagabaligya, bala? Nagsinubo, di kay para sa mga call center agents. Gani. Do ang iban do nalingaw magpungko-pungko. Di mo minsan hindi call center agents pero diri nagapulupat yapon kasi nagaplastar sila. Nagaplastar sila mga pulungkuan, nagaplastar sila sa mga lamesa. Yes. Na pwede kaunan pero pagka gani wala naman na sila. Kasi ilo gina-consider lang guro. Sa natin sining city legal wala. Kasi kung tanawon mo obstruction sila sa dalan. Dalan panadaan na po sa lakson, medyo sila sako-sako na dira. Kung week, kung adlaw bala. Pero kung ilang man na sila gaplastar, kasi nagapangita man pamaagi para ka negosyo, para ka ginansa, para mabuhi man ang tagsa nila kapamilya. May nagatulok bisa ako, doon ako ba? Tulok sa sino? Oo, nagtungkita siguro gwapa. Laban, niya gabi na ni kita patagwapa pa. Ambang gani siya, buyag, pwede ka kalakap na, kinuglakulbaan ako sa iyo. Kung kuhan lang, kung advice lang, matagugid si mo, pero hindi mo matag si mo problema, ang kukwarta problema mo, katras na gina problema. Pero sige lang lapit na lang Disyembre, kabay pa ang mga maninoy ko maninoy. Preparar na. Agod, maninoy Eric, preparar na. Yes, matik.
matik na Action Eric. Pero ang na-notice sa Action Eric mula sa palibot sa syudad sa Bacolod, may mga considerations hindi gapon nga ginahimo ang aton sining mga kapulisan, especially sa mga remedyo general kanila mga nagabiyahe tricycle, mga nagabiyahe tricycad, kisa gina-consider sila kay kung wala na pwede pasahero nga salakyan, pero kisa may mga naga-overtime bala nga mga trabahante wala sang sakyan, kamahal man magsigi kaka-taxi. Ang iba naga-okupar sa tricycle, ang iba naga-okupar sa tricycad para makapauli kay mas safer siya. Although ngayon ito delikado ng dalan, pero mas safer siya kung galakat ikaw. Kaya kung galakat ikaw, mamasugata o man ang problema man sa kwarta, nagkapit sa patalim na, basta mahulgapan ka pa, mabuslot pang kilid mo, hindi lang ang imo, sininga bulsa. Amon ang budlay, kisa, kaya kapigaduhon ng igapon ang ginabaso, laksyonerik nga tungod, gaamo na sila, tungod pigado. Wala man sila sa may iban nga nabalaan, galing kay nakakasila sa trabaho, wala na sila sa may iban nga nabalaan, kundi masulod na lang sa illegal nga droga. Ang iban pahapos, kay kuroda, mo kwartada, magdiso-doso sa illegal nga droga, pero wala sila kabalong, isa nila katiil, ara na sa lulubngan. Kaya ginahunting na sila sa aton sining otoridad, hindi man na forever nga maka-enjoy na sila aksyonerik na sa ila sining profit na dalagkuan na di masuspiniran to nila ilang pamilya mapakaoy nga 3 ka beses sa kadlaw, pero halin man sa illegal nga buluhaton galing kay may tagsa-tagsa man na sila karason kung nagasulod na sila, pero kung umutawa lagi gyapon nagaserve nga lesson bala kaya kadamo na sa mga shooting incidents na naglunta diri sa syudad sa Bacolod involve ang illegal drugs. Pero may harap yapon sa mga nagadusto. May kumbaga pa kay Sir Bonilla, sa kay Cap de Leon, tapos sa may Vista Alegre, sa Nereg, may pasahay ng isang bato mo. Bisan, paano ko pa kahimakas sa barangay officials, nga itokangon, sa kapulisan, nga encourage, nga mag-untap na sa illegal nga buluaton ang nasambit na ng mga persona kung madakpan din man sa tuod or man-neutralize sa makadali, wala kabalo, may ginpasahan na galo isang bato. May ginpasahan na sang trono. Basta illegal nga droga, paghambalan, aksyonerik, damo, gidayas ng pamalabag man, mangod nga, ba lang maubras ang illegal nga droga, tagaan katulad sa damo nga kwarta, pero nagatihin ka man gwa sa imo, puluyan, kaya basi ka ng sunod nga target. Hindi lang sang kapulisan para presohon ka, para bayran ng iyong sinikasalanan, kundi pati man sa mga parehos ang simo negosyo, nga malansihan mo, malabawan mo, amo ng budlay. Kisa, ga-exist ginya sinerik mo, ang mga nagkakatabo, ni bala sa ginatanaw, taning mga movies, ng mga teleserye, no? Ga-exist ginya may mga lansihanay, pati bangda ng mga pulis, nga mo nagpatay. Ang iba naman, tabaan naman kakumpiyansa, that's why nga, wala gidya, maling na ganing actionary, trust no one, no? Pero sa subong nga panahon, nga nagapigado, nagkikita, kinanlan naman ang isa kang isa, pero ang iba niya, gusto ginila malabaw sa interes ng iban. Correct. That's why nga, sa simple lang nga butang, maguba ang pagkaabyanay, o kung maguba ang inyo sinang pag-amiguhay dira, tungod niya gusto sang isa malabawan man ang isa Action Eric. Pero amo man lang ng mga paminsaron mo, mapaminsaran mo kung nagapungko ka di subong sa empty street sa Bacolod, Action Eric, no? Doon katayog sa aton istorya, pero it exists Action Eric. Kag sino mapamangkot naman malakis ang mga ari ni sa mga kauturan. Okay, balikan ta si Action na Eden Abuson o ang iya sa linya sa talispuspusan sang iya sa report, no? Sa aton sa pagpangalagad sa Miyerkules nga edisyon, no? Balikan ta liwat ang signal ni Action Eden Abuso sa line number 3. Action Eden, please come back. Kaya contact ako kay tayog na kuno, pero amo na subong mga realizations ng Action Eric, ilabi na niya niya tulutawhay ang palibot sa syudad sa Bacolod, kalma ang panahon, kalma ang kalangitan, matangla ka lang ay isang una. Muna oras, at tukutong sa kon, party-party. Subong niya, na pwede ka party-party, bangon may COVID-19, may mga realizations niya. Ano tani ka sadya, subong, no? Nag-preparar pa sa maskara.
ang syudad sa Bacolod kay October mas karak sinirek kung wala sa COVID-19 sadya naman kita mga negosyante nagalook forward na sa ila ginansya kay do kanami tani kung may ara sa mga festivals man mga sinadya pagtililipon daling kay dapat ipaiway ginasubong mangod hindi mabayluhan sa kasadya subong ang kasakit at sinirek kung magpositibo sa COVID-19 ang imong kilala kad kuha pag mapatay abe bangod sa COVID-19 aba mahinulsol kagid niya ambal ka nga ang sinadya makahulat lang na mo ang COVID-19 niya wala ni isang oras ni ginapili wala isang age nga ginapili wala sang lugar nga ginapili basta kung makalabay da siya infected ang tao tapos yun ayawan yun so kabaypas nga aton sini mga kakson upda naton gid sa gihapon sang pagpangamuyo ang aton sini nga action nga pagpati sa aton sini nga mga otoridad sa minimum health and safety protocol. Mga balita karon na sila rin ato na tipon karon na lang sa pagbalik report naton diri sa night patrol action. Eden Aboso para sa observation report diri sa night patrol. Una sa balita na sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Aksyon Eden Aboso reporting live sa Patrol 2. Balikan na karon sa Aksyon Eden Aboso sa natipon niya sini nga mga police report. Ang report na Aksyon Eden Aboso ginadulong naman sa inyo sa karuman sa DTX 500 capsule. Ang Agapasang banwa, mabugnaw na hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian na amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas ka balanse patuod ng mensahe wala sang hinagang pilihan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon maing kagay maninay Chari Salvacion mula sa masyudad sa La Carlota. Uy, by the way, gili salamat gid kay Ebony Butcher and family. Salamat gid. Personally naka-meet kami ni Ebony Butcher tungkol sa iya nga mga sister. Salamat gid sa pagpadulong nyo kagabi sa G&G Resto Bar. Sa tanan-tanan nga pamilya ni Ebony Butcher.
happy listening kag thank you very much. Kay retired Police Colonel Placido Hitoleyo and family, may gabigid kay Teresita Urita Kahuraw, Star Mayo. May gabi dala kay Star Mayo sa Minnesota, USA. Caroline, may gabi, Umalumina. Sa Mrs. Pablito Benedicto and family, dira sa Barangay Mina, Sipalay City. Sa mga taga Phil Forward, may gabigid. Jacqueline Mareño, Lily King, Jinky Jalagdon, mayong gabigid. Kami lang si B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael June Season, kag ang iya dira pamilya sa DSB, Barangay Pandanon. No, halina kay Jinky Jalagdon. Sally Auki Di Sosa sa Sambel Age, mayong gabigid. Boy sakay Kapitan Ernesto Yap Jr., Kuya, may gabi. Lantaw si Kuya Ernesto Yap Jr. Itik barangay 33 ni Sablam. Kap, Kuya, ito na, no? Correct me if I'm wrong, ha? Sakay Diding Alojamiento, may gabi, gid. Ronnie Gordon and family. Kay kumari ko Rowena Jopines Bakiano. Pare Ryan Borja, may gabigid. Action na rin, pag mangpuli kami da, mas top gid kami da sa GNG Resto Bar. Oo, kay nakapamasyar nga kagabidya si Ebony Butcher, no? Kami ayon sa kinilaw ko nga tangigi. Kaya wala gasyat si Madam ko ni Ebony Butcher. Sa Kailien Yukam, may gabi, Toms Isparar. May gabi dala kay Toms Isparara. Uy, kay Kuya Maki, tayong Barangay 32, salamat kay Kuya Maki. Si Kap Bibuyak ulit sa kuwan niya sa Barangay 32, no? Salamat kay Kuya Maki kayong sa kay Nimya Tibada sa Barangay Alangilan, sa kay Noel Magbanwal Lagos. Mayong gabigid, ha? Congratulations sa kay Police Captain Elmer Bonilla for job well done. Ang nagpatay ito pala sa maglulod sa may Vista Alegre. Ati, may kaging pasurrender sa pamilya ya sa bulig ni Kapitan ni Kapitan Jose Maria Leandro Norberto Dilion, kapitan sa Barangay Vista Alegre. Yung suspect na nagpatay sa maglulo mo ni si Kent Agsam. Kasimple mo lang ito sa ginhalinan. Binalik yung tuter bla sa balay ito sa tigulang. Kaya tigulang nakabugtaw. Hindi sa kuno gusto nga masalaan nga kawatan, kaya basi masalaan sa kuno nga kawatan. Binuno ya ka pinatay ang tigulang. Diyos kaya ang bata nakabugtaw. Ati adlok man sa kuno makilala sang bata. Binuno ya man ang bata. Patay man ang bata nga 9 anyos. Lagi na prepara na to ni Police Captain Elmer Bonilla ang premyo ni Kit Agsam. Yamak mo na. Si Captain Bonilla pati ano mo kay bastante mo. Si Captain Bonilla pa niya base ang gamit mo nga siya bobla class A nga daw 40 git ang ginimo mo sa maglulo. So 73 anyos kang 9 anyos nga binuno ya kang pinataya. Amak po natin. Amak mo ng halit sang droga. Kung hustong paminsaron mo, nagkuha ka lang tuter mo, nakabugtaw tigulang, bunuon mo gid. Worst kayang bata nga 9 anyos, nakabugtaw, binuno man, ti yatap patay. Ay ho. Congratulations sa mga taga Police Station 7. Demros Bilyo Gulaha sa Athin Grace, may gabigid. Kami na kuno si tatay kag si nanay sa Barangay Canlamay, Ilog. Ari na kay Demros Bilyo Galuha. Sa kay Monteflor PD sa Fortune Town, bawga monitor gid si Kuya Monteflor PD.
sa Fortune Town. No? More power to your program. Stay safe. Salamat, Gid, kay Kuya PD Montiflor. Ay, puwerte. Kapaurok-urok sila pamati da sa Action Night Patrol program. Sige, check na lang report na unahon. Tanay si Action Roger Guti ba? Report kay kan sa may Northern Negros. Ang report ni Action Roger Gutib Dugay-Dugay, ginadulong sa inyo sa Kalawansang Mighty Sea. Dugay ka naman naganto, si Musili katol-katol sa panit. Nang magpilas ka dugay magayo, ang katapat sina Mighty Sea. Ang alkaline nga vitamin C. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Line number 1, Action Roger. Mayang gabi. Hanot, Action Roger. Yes, Action Eric, mayong gabi, kag mayong gabi man sa aton nga mga ka-aksyon. Yes. Daw, Mayo chimpo da. okay man ang kidpak Action Eric, nag-ulan kaina, pero subong naghulaw na. Tigod. Kung mo lang tulot testing ko Action Eric ng ulan Tigod, good. Oo, daw, pero kuwan lang, basa ang luta. Oo. Ang karsada kag medyo madulod ang log mula nga si reminders man sa nagabiyahe Oo. nga hinay-hinay kaya Correct. kung disgrasya ito na rin Oo, correct. nitawan gid ang padasig sa pagpadalagan kag of course ang nilalantaw na itong terme nga si sinabalang kong gabi na nga matasyat-syat gani daw gabulubinhod na ang kamot labi na gid sa pag maniho sang simbol na motorsiklo Action Eric. Munang mga bulubod na gid nga mga sitwasyon. Sunod dari sa sunod sa Cadiz, daw 142 ng kaso namon diswong. Bago kasaka naman. Sa COVID-19 Action Eric, no? Nagasaka. Pero kamay pa natin, baru ka padayon man ang vaccination program mo sa sunod sa Cadiz. Ang schedule sa vaccination, organismong pizza 22. Oo. May 150 kaslat na Pfizer kaina sa mga senior citizen na may parte ni Sir. Okay. Sa may Cadiz Arena. Pero wala gawa ito. Hindi na siyang walk-in ang mga naka-registered lang. Natag sila ka mga barangay. Pfizer pero para lang yun sa senior citizen. Kasi naman nagpatigay sa sikando sa Sinovac sa Cadiz Arena. And then, isang aga, sunod na ang mga kabalagin report na kondigad nga bulan nga mayara nga mga 157 ka mga inmates sa Bureau of Jail Management Epidemiology. Oo. Naging first dose, kay naging second dose man sila sunod ka. Okay. Kompleto na sila. Sa ila sining bakuna para sa second dose. Gason kay naging patigayon man to ang schedule man second dose sa may amon diri commercial port. Dira sila nagpatigayon sang
second dose pag sa Sinovac. Si buwas, ginapaibalo naton sa Kalisarina, second dose gyapon sa Sinovac. Kasi nga ako na-bloss, nagambal sa kanya sila niya, buwas kilito, mayara kami nga second dose sa Sinovac. Yung kantoan nyo gid kay para nga makompleto na kamo, kaya mangin vaccinated na, kay kung may discount na magtaon kamo sa mga kalanan lang na paglaw, kapag ride, kung mga lagko kalanan, kung may discount na. Yung galing kasi, wala kami nagkakaon niya, rin kami sa kanya sa direct to the point bala, ina ba lang turo-turo Dirang player, mga class na, mga kalanan, wait, nagkakanto. Lingkot igaw ko mo kasi ko kuya kada adlaw yan kanto ko sa mga class ng mga kalanan. Pero nagalabay mo lang. Way manggasolon. Labay lang. Labay lang. Way nakaso ti maglabay ko way man kaso ya. Way man kaso ya si Action Dorel gani kadto sa Descades gani nagpa-picture mas makdo gani. Si importante nila nga magkapapicture ka magkalabay ka lang, okay na. Correct. Ang September 24 na Biyernes, actually my first dose ang Sinovac, 100 ka slot in April dito ni Patigayunon sa isa ka per barangay namon diyo kay gina per barangay na sa ngamon nga mga vaccination team ang kada barangay basta mayara nga dose, mayara lang alokasyon sang vaccine pagpatigay yun sa Barangay Jerusalem ginapa-aktunan na tunda mga taga-Barangay Jerusalem arin ginawarat nyo sinakamuda magpaganot pa dahil ara na gina sa covered court ninyo sa palabuton na Biyernes 24 ang vaccination team para nga mapabakunahan na kamo second dose pagid sa 24 at least may ara nga kuan may ara bala nga ideya ang aton kini nga mga tagparamater kineric gun kami sa yung tawag nga schedule sang vaccine sa siyudad ng Sagay at kineric may ara man nga schedule sang vaccination sa kuan sa kineric sa pizza 23 buwas sa 24 man. Okay. Kailangan gymnasium first dose man isang Sinovac. Alas 8 hasta sa aga sa alas 2 sa hapon. Diya kadlaw ni. Kami mo lagi sa mga sagay noon, dala ka mo sa inyo ID kay ginakita nila ang walk-in recipient. So pwede ka mo kakadto lang to. Magpabakuna, dala lang ka mo sa inyo silinga identification card sa inyo silinga ID para nga makapabakuna kamo. Okay. Sunod sa Escalante may ara man nga vaccination kay ina may ara sila sumerek sa public plaza alas 8 sa aga ng tugod. Hasta alas 5 sa hapon. First dose ang Sinovac may 400 ka slot ng vaccine pero ilagay mo ni first come first serve. Sa kwanggini sa Escalantehan nga Facebook page ba lang nga post nila ginatag ka na nga information ka di man tanan nara sa social media sinamo sa data para mati mo sa Escalante ang Action Radio may second dose sa Sinovac man kamuda sa first dose pagin sa Sinovac sa tong kwabla sa tong last August 25 to gani. Tagaan na sila sang second dose nila sunerek. Ato nag-first dose ang August 25. Escalante na yan. Escalante. Sa pinanaton ka mga sa aton siliman nga mga police report sa syudad sang Sagay at sunerek nagapabilin pa siya po nga sa kapin custodial facility sa siyudad ng Sagay ang isa ka ginakop lang na sumerek sa isa ka wanted person nga wanted dito sa may Medellin sa Banwa sa Medellin sa probinsya sa Cebu. Pero ito subject sa lapas sa kay Police Lieutenant Colonel Albert C. nga ila ini nga
proseso naman aksyon Erika ini ang madala o kung madulong lang aksyon Erika kwaon na dito man sang mga kapulisan man sang Middle Cebu. So, kung mapasakay na sa Roro, di escortan man sang pulis. Ang nadakpan nilang ini nga ginkilala kay Renato Apable alias Nato, 44 anyos de edad. Ini siya may asawa kag residente ini sang barangay Kawit sa Middle Cebu. Pero diri siya gidakop sa may barangay Campo Himugaan, Siyudad sang Sagay, sa may Purok Tres, Marias. Ang iya kaso, Dr. Eric, duwa ka count sa paglapas sa Republic of Civil System, kag anti-child abuse ini, ang kaso, 200,000 ka pesos, sa iya sininga piyansa, sa kada count nga kinanglan niya ipiyansa. So, muna, mentionado pa niya karoon sa bayan sang Cadiz City o Consang Sagay CCPNP, para nga siya ang subject pa aksyonerik nga igadulong o kung iga-turnover sa Medellin Police Station. Kaina aksyonerik ay matigayon pa nga ma-file ang kaso kay ginakompleto pa halos ang mga kinanglanon sa apat na ng mga persona nga pinangdakop man sa mga katapos sa kapulisya Bantay Dagat sa alas 10:54 taklas ng gabi sa gabi gid lamang ang mga nagbayular bala sang pagpanagat sa area sang Suyak Island nga nagbayular sa Fiscal 14 sa Republic Act 9106 upon Sagay Marine Reserve Law kag na-confiscate sinangila nga pump boat upon ng makina iban pa mga gamit nila alas 20 takna sa kagahon kay na September 22 na gin custody na ina sang Sagay CCPNP. Ang mga gipangdakop nga subject sa pagpasakaan sa kaso pero wala mapatigayon pa kayo na sa Jerry Belves, 25 anyos edad mo ni ang boat captain. Ini si Junior Arendoque, 31 anyos, may asawa. Alfredo Belves, 35 anyos, residente sa Proxarapol, Barangay Bulanon. Niman si Joma Rilos, 42 anyos, sanan ini nagaupod sa sinangisa ka panagat sa ikunay pambot inigiya si Jomar Rilos taga Purokit Hilipel Barangay Bulanon. So ang ini sila ang yara pakaroon sa custody man sa Sagay CCPNP taga buwas sa posible ini sila ma-increase tungod sining ila pagbaylar sang ginadumili ang panagatan dira nga preservar gid sang Siyudad sang Sagay sang local government ining Sagay Marine Reserve nga area action Erika. So far daw matulutaway man diri sa Siyudad sang Cadiz matulutaway man action Erika ang akon diri nga area kag ang Siyudad sang Escalante matulutaway man at ibanwa sa Tubuso gina-follow up man turaton tong na tabo nga paglutang man sa ka persona pero hindi ka malambot si Police, si Captain Paul Kenneth Magan nano nang ila sa nga follow-up action Erika pero tabo nga paglutang naman dira sa may banwasang Tubuso palap tala ni kalasi ko makwata man ang mga development sa siling kaso action kaya mo nga ito ba nga report, balita, informasyon ginatamyaw talaga po si Kapadel Diaz at Mr. Jonathan Diaz. Advance Merry Christmas! Tawag sumugman sa kahit ito, Joel, kay iba sang kuha. Kaya pamati sa tonda, si Ma'am Judy Delmo, kag si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Wow, nagpamati man sa Tulmigo, Migo nun ay manggubat, kaya ragin. Si Police Captain Elmer Bonilla, yung ginatamyaw, ito yung gabi, Sir Timo, si Police Colonel Calixto Mabugat, nga orok-orok man aksyonerik permit. Dari Siyudad sa Cadiz, ito Albic po inulan kasi mami niya, Saksyoner Bambu po yung nagapamati man, taga subong man, sa kay Toto Jules, kay Miguel Aldo Bacoya, sang Power Dream Action Erika.
Report gikan sa Norte Kabay sa probinsya sa Negros Occidental una sa balita na sa aksyon. Reaksyon Roger Gutom report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kirak sa Roger Gutom report in live dira sa Northern Negros. Nagabi na kay Matilda Guapa sa Binalbagan. Kay Juan Roberto Nanet Dilioso Sr. Mama Betelaw dira sa Binalbagan. Makamusta ka da? Manang Bekelaw, Kumari Jan Silaw, Kumparing Albert Adlan, Toto John Bray John, Philip Jude, Alkim Jude, Kumparing Jekyll Jude, Hado Aljan, Nene Lao, mga pampos dira sa Masyal sa Binalbagan. May gabi gida. Sa mga pilyada kay pilyado, security guard sa Biscom Binalbagan, kami naging si Miss Nora de Mebildo kag si Mr. Levy Frias. Alin sa report ni Action Roger, sa iluhan ang report ni Action Rofo Diita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Mike Patrol! Field Reports! Action Rofo, may gabi, please come in. Yes, may gabi, Action Eric. Sa tuman sini mga ka-aksyon, yan ba tipo na diri nga balita sa siyudad sang Talisay. Isa ka person ang gidakop ini sa kapulisan tungod din nagpanulod ini sang balay, Action Eric. Ining suspitsado gikilala kay Alfred Duran de la Piña, 29 anyo sa Paligon, may live-in partner kaga pumulo ini sa barangay Zone 5, siyudad sang Talisay. Ang tag-iya sang puluyan nga iya ginsulod kaga survey tag reklamo amo si Mayril Villaverde Idrilon, 34 anyo sa Paligon, may live-in partner kag pumulo sang Purok Lagang, barangay Zone 3, siyudad man sang Talisay. Sinisang investigasyon din sang kapulisan nagapahayag nga 5 kaina sang aga samtang nagakatulog ining tagreklamo pod sa iya sin 8 anyos iya nga baka. Nagakatulog ini sila sa ila nga kwarto, nakibot ini siya sang may nabatyagan ini, may nabatian ini nga gahod kag ang ido iya nagatagol sulod sang ila sin nga balay. Gilayon ini siya nagagwa siya sin nga kwarto kag kinulbaan ini siya sang makita niya ining suspitsado sa ikadua nga panalgan sa ila sin ipulian. Bit-bit na ang laptop nga nagabili ini sang 50,000 pesos kag isa ka backpack nga nagaduag ini sang itom. Gilayon ini siya nagsinggit iya kag napangayo sang bulig kag nalarma man ang suspitsado, nagpalagyo ini pa sa may bingguba nga grill sang ila sin nga terasa, Action Eric. Apang ini suspitsado wala gid nakaluwas iya sa mga pumuluyo nga kaingod sining tagreklamo tungod ini siya pululihan kag gindakop ini siya sa pumuluyo, Action Eric. Gilayon nagpadulong iya sa kapulisan ining si Mayrel kag nagpangayo ini sang police assistance kag pag-abot iya sang kapulisan gin-turn over sa mga pumuluyo sa pulis ining suspitsado. Gindugang pa sa tagreklamo nga kilala niya gini personal ang suspitsado tungod nagabaligya ini siya sang isda kag masabi nagalibot o kung nagalibod dira sa ila sini nga lugar. Na-recover sa posisyon na control sining suspitsado nga si Alfred Duran, among isa iya ka laptop, isa ka backpack nga itong kag isa ka steel pipe. Ini siya karon ditinado sa custodial facility sang Talisay PNP Station kag buwas natalana iya nga pagapasakaan sang kaso nga robbery. Sa siyudad naman sang Silay, siyam tanan ka mga persona ang nadakpan ini sang kapulisan sa pagpamuno ni Pulis Lieutenant Colonel Robert Ketating, Chief of Police diri sa may siyudad sang Silay, nga nagapatigayon iya sang tare Action na Eric. Ining mga persona dakpan kay na mga 11:15 antak na sang aga sa may Hacienda Aliputos, Barangay Ilope, siyudad sang Silay. Ining siya nga nagkaladapan gikilala kay Renato Purisima, itinipre 60 anyos sang Parigon, wala sang asawa, pumulo sang Banilad 3, Barangay Langka, Balwa sa Ibi, Magaluna. Ikadua mo si Amorfino Medel Ibiaco, 58 ang anyo sa Paligon, pumulo sang Sunshine Phase 2, Barangay Ilopes. Ikatatlo mo si Gary Daos Igaspar, 30 anyo sa Paligon, soltero, pumulo sang Banilad 3.
Ika-4 mo si Rodrigo Buco, Isolpico, 75 anyo sa paligon, isa na kabalo, pumulit sa barangay ng Ka. Ang Madison City mo si Renante Polvorido, Iba Sosa, 45 anyo sa paligon, may asawa, pumulit sa Hacienda Aliputos. Ika-6 mo si Joy Artagami, Zaragoza, 53 anyo sa paligon, may asawa, pumulit sa New Site. Ika-7 mo si Rinaldo Abillar, Ipalmes, 64 anyo sa paligon, pumulit man sa New Site. Ika-8 mo si Efren Laus, Agraciada, 59 anyo sa paligon, may asawa, pumulit sa Sunshine na Phase 2. Kagang ika-9 mo si Ramon Bilandres, Unyadya, 68 anyo sa paligon, may asawa, pumuli man sa Sunshine na Phase 2, Barangay Ilopes, dire sa may siyudad, sang Silay. Na-recover sila sa posisyon and control among siyam tanan ka mga manok na inugbulang, ngalunsay ni mga pilasol, 2 ka mga bulang na may tagub pa, kagiling posta nila sini nga kwarta nagdangat sa 2,330 pesos. Ining siyam talang ka mga persona ditinaduman sa custodial facilities ang Silay PNP Station kag pagapasakali ni sang kaso sa pagbayular sang PD 449. Senere kamula mo sini nga balita nga aton sini madulo mga balita kada balag opisyal sa blatter entry sang Silay PNP kag Talisay PNP Station. Natamiyaw talaga maripayon yung pagpamati si Jubilees si Dayon o mula kay sa Higyan kay Tiray kag sulungan kay Konsyal Enzo Luxin. Report direkta diri sa akong gilamtangan para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Rupo Diita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kay Action Rofo dala sa may area sang Silay, dala ang area sang Talisay. Ang aton galing nga pagbaton sang inyo mga entry sa sulit ang papremyo. So good na subong adlaw Ato sila nga first draw will be on October 1. Natamira ni Nuwer Amar ang iya si kumpare si Bowie Jolingo ag si Rayboy Alunan. Nablo siya si Taboy Derla. Kaya na kay Noel Amar. Mabalik kita when we come back. Balik ka report action na din. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 20. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pabalaga this time balikata report sa ato sa Patrol 2 aksyon na Eden Aboso sa tipo niya sini nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon na din sa report na please come back. Action na Eric, may person of interest ng kapulisan sa nagluthang kag nagpatay kay Lito Barbon. Las 12:20 kay nasa udto sa Brook Boulevard, Barangay 13, Syudad Sang Bacolod. Sila kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona. Sa ila inisyal ng investigasyon, masulod na sa ila balay si Barbon para mag-ilis bangod gikan ini sa bomba nagpaligo. Sang palapitan sa sospetsado kag ginluthang igo sa natong mabahin sa ulo nga mong itunaan sa sininga kamatayon. Dugang pa ni Sarona personal nga kaakik sa biktima nakita nilang rason sa pagpatay bangod madamo sa nagareklamo bato kay Barbon nga kon ka isa nagamaoy. Suno pa kay Sarona, nagligad lang sa Setyembre 14 din preso man si Barbon bangod sa alarm and scandal parricide. Magsiya kung tani punon nga minut. Dugang pa ni Sarona to 2019 kag 2020 sang napriso man si Barbon sa gihapon sa nakapagpatay sa iya sininga bata. Apang ginaligan sa pamilya nga may problema sa paminsaron ining si Barbon. Nakuha sa crime scene ang isa ka slug sang kalibre 45 nga armas luthang. Sa ibang panatong nga balita, nagsungka naman sa otoridad ang nagpatay sa maglolo nga si Aurelio Rule kag siyam katuig sini nga apo sa Progressive Village, Barangay Vista Alegre kagapon sang aga, Setyembre 21. Suspetsado din kilala kay Kent Agsam, legal ang edad kag kaingod sang mga biktima. Sunod kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, alas 3 kay na sa hapon, Setyembre 22, sang nagsungka sa kapulisan si Agsam sa buligman sa opisyal sa barangay sa pagpanguna ni Kapitan Jose de Leon. Dugang pa ni Bonilla sa pagpangusika nila kay Agsam, inpayag sininga ng himong krimen, bangod impluensyado siya sa iligal nga droga. Tuyo lang kung tani sininga ko ang tutor sa sulod na balay ni Rule, kag nag-agi sa bintana, bangod nagkapatlag ang pertahan. Dugang pa, nakabugtaw si Rule pagsulod ni Agsam, rason nga ginbunog siya nagbalay, bangod nakabatsyag sa kahatok na tawgon ini nga kawatan. Buwas niya lang, pasakan sa kaso ng homicide si Agsam, kag natalana naman i-cremate ang siyam katuig nga bata matapos na ibroan nagpositibo ini sa COVID-19. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Unag sa balita rin sa Action. Sa sulat, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Git Patrol 2, there you have it. Akabugusan naman nga pagpakalagad sang Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon bagata Copility Radio balik ini buwas Huwebes. Ato sa patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi Action Eden Aboso back to back Action Papang Nixon Tahom, Action Roger Gutib, Action Rofodita, si Alagit It, News Center Action and Defensor Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Joe Makairan, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kanan sa mga Station Manager Action Runa Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Kasiling. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iba pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod